no, careful kita nga mag-deal sa mga tao nga naga-suffer ng sa mga nervous breakdown. Hindi naton pag hindi naton pagpatamaan kabuli man pa mo pag ini masubobla sa aton nga bala na ginaton ng tao may problema na o may diferensya na kisa mo pa din silang mga biktima man sang mga bully kag sobra man nga pagyagutaon kaysa to, that's why nga hindi naton mabasol man. Although nga sa lang ginimo nya kasi prinsipyo naton kita ang kita ang mayong nga pamisaron dapat hindi diho naton ini sila kag palakon hindi nga hindi naton sarika mo na balaton nga ginaharas-haras bala naton. Kung pwede paayun-ayuna na lang para lang gid nga magkalma siya. Yes, no, kag sa dugang man naton nga balita mo dira sa banwasang Haniway, Iloilo no nga kung sa din natabo ining insidente nga gintero na sang suspetsado ining biktima. Insidente nga natabo ma'am sa Bukidnon nga kabukiran nga part sang Haniway no sa barangay Atimunan no Haniway Iloilo nga kun sa din ang ini nga barangay ang next ya sini nga na province sa Antique. So may layo ni nga part sa nga barangay sang Haniway nga kun sa din isa man ka sensitive issues man kag pero ang una gid diri ma'am is about sa armas tuthang. Yeah. So mo na naton nga ang armas utang maka-create isang hassle ma'am no sa aton nga bilang individual kag subong man sa aton sining pamilya kag maka-create isang krimen once nga may ara kita nga ginaupdan kay ning gingamit sang suspetsado sa biktima sa D12 ma'am no. Pero prior sinama isa pagit incident nga naton nga man dira is nag-trigger sa suspect is because nga ginlogos no ang iya sining asawa sang iya man lang mismo sining bilas. Yes. So hindi na gani no kung kaisa ang imo bala kaugot o tamaan mo nga magtimalos man at syempre gusto mo man dampigan ang imo nga pamilya nakakaubra ka na sang krimen. Pero please amon lang gina-remind sa inyo sa liwat hindi ninyo pag-ibutang sa inyo mga kamot ang layi. Kay may ara kita layi diri sa aton sa Pilipinas nga magaprotekta kung kag mag-apin sa aton kung ina nga mga tawo nakaubra sa kasalanan sa inyo. So subong padayon pa ang investigasyon sa sining nga kaso kay kakomplikado ini may nangin biktima nga may naging suspetsado. So pagbantayan lang ang progress report sina amon ipagadalon sa inyo sa mga madasol nga mga inadlaw. Yes no kag amon na ginaluwat-liwat ginaton nga ang isa ka krimen hindi marisolba sang isa pagit ka krimen no kung upon ang isang problema hindi marisolba sang another sining problema pagit no. So dapat kung nabala nga aton man tanin no ang dapat taning imuon sa suspect nga ini nga bala niya ginlogos ang iyang asawa tanin nag-report sa no or nangayo sa sang assistance para hindi naging mangin resulta pa no nga ituruhon niya pag ining nasambit man sining formerly suspect naging biktima naman sa subong kag pareho sila nga may armas tuthang ma'am no nga paltik no. So muna ginaano naton nga ang tanan nga may mga armas nga kuntani i-surrender na or reposit sa aton sining mga municipal police stations para malikawan ang mga kangay sining krimen nga naging resulta pagit sa another sining krimen. So sa bahay naman sa Lambunaw MPS i-congratulate naton sila dikto kay kahapon alas 3:40 sang hapon nadakpan didto sa poblasyon Ilawod Lambunaw, Iloilo, amo ining si Jomar Clemente y Casakete. 33 anyos ang edad, may asawa nga taga-barangay Kabatangan, Lambunaw, Iloilo. Hindi naman niya nadakpan ini siya sa kaso nga murder. Naging issue ang warrant of arrest ni Honorable Judge Maria Teresa Gaspar of Regional Trial Court, Branch 33, Iloilo Hall of Justice, Iloilo City. Iniya wala sang bail recommended nga gingahatag para sa iya. Pag ini siya subong ara na sa lock-up dyan sang Lambunaw MPS prior sa pag-turnover sa iya sa korte. So once again, congratulations sa pagpamuna dira sang ilang Chief of Police Major Jojan F. Sigay. Congratulations sir and good job. Yes, congratulations kay sir kag sa tanan naton sining mga tropa dira sa banwasang Lambunaw no. Sa duha naton sining balita, isa man sini ka theft incident ang natabo dira man sa banwasang Uton kahapon. Akon sa diyan nag-report ang ining biktima sa aton sining mga kapulisan dira sa banwasang Uton nga nadulaan ini sa sang cellphone kag posible no nga ginatakaw no sang tawo nga may nagpamang kaya mo pag ining problema mo kay busy sa sang iya nga hampang sang mga ML na so si may nagpamangkot sa kuno nga tawo sa likod niya sige man sabat niya pero may isa pagit sa cellphone nga nabutang sa likod niya tapos sige ano niya sige salisihan siya salisihan sa sige kundi tapos na pag crank niya to pagtapos sa gano'n na lantaw niya wala nang isa nga cellphone sa likod niya nga san madumduman niya nga may isa ka tawo nga namangkot or duwa ka tawo
brother no nga namangkot sa iya sining ano nga likod kag unidentified ma'am ang bugini masubo kay sobra nga kasako. Way naman identify ning namangkot nga tawo nga suspitsahan niya nga nagkuha sa niya sining cellphone. So amo na sa lesson learned sa aton sining mga pumuluyo man no nga inang hindi naton pag ano bala ng focus naton nga sa hampang or focus naton na sa aton nga cellphone is because nga kadamo sa mga insidente mga katabo man kung kita katutok sa aton nga cellphone. Ang iban katapok sa kalsada ma'am naga-cellphone, iba na bungguan because nga naga-cellphone. Sala pa sa nabungguan. Oo, sala pa sa ano. Pag siyempre panawagan man dira no sa mga nakakita kag nakakilala sa sining suspitsado gani nga nangawat sining cellphone sining isa kakaluluoy nato nga pumulo yung Ilonggo diri sa uton. Please i-feel free lang sa pag PM sa aton Facebook page may hotline number man ang aton uton. At please lang sa nangawat man no, please magbakas man kamo sang inyong kusog dira hindi kamo nga magkuha kamo sang binakasan sang iban. Ang kwarta or bagay nga hindi mo gani binakasan dali ina makuha. Yes, no Dali ina madula. Kag hindi man rason ma'am nga ang iban rason nila is because ng pandemic mangawat sila so hindi gini na rason kadamo sa pamagi nga makakita kita sa kwarta kag madamo sa pangambuyan nga during pandemic nung iba naka-discover gani naka-negosyo it's because of pandemic. So why not nga ano nato na skills nato na maayo nga ato na lawas kag mayara kita nga kapasidad kag maayo pamisaron dapat mag-create kita sa mga bagay nga makwartahan nga legal no hindi nga siling mapahapos lang. Damo na nga bagay dili gani first nga ginabalik-balik naton mananong kamuda. Pagbalik na kamuda sa mga binakasan ninyo. Hindi nga binakasan sa iban. Kaya mo na gani mas manami pa nga tawgon ka nga patay gutom, makapalamu ka kung para tawgon ka nga makawat. Kawatan, diba? O kawatan. Kaya sana kaya hindi masaligan sining mga ano yung mga suspitsado kaysa mga kriminal mo yung mga kawatan kay maliwat-liwat nila himuon. O kay because nga daw kumbaga daw habit na nila nga mahapos lang no. So which is nga hindi ginamit at the end kabuman gyapon mo bulayan kag apektado pang pamilya nyo once nga may identify nga halimbawa bata na sa ni amo ni nga kawatan tatay ni sa nga amo ni. So kasakit no kag madamay ang inyong sining pamilya. So it's better nga untatan nyo na ko dira mga pamati dira no mga kabatanda palihog lang untatan nyo na hindi sila nga magkalma lang kundi untatan nyo na gid na. Okay, ang alas 9:33 na sang aga. Happy watching dira sa aton New Luciana MPS. Very good. Please don't forget to share our live. Syempre kay Sir Venancio Falling. Good morning, ma'am and sir. Good morning, Iloilo. Stay safe. Good morning man sa imo, sir. Kag syempre ayan na yung ating cast dyan ng ang probinsyano. They are watching na. Sir Coco Martin, salamat po sa panunood. Pagpatuloy mo lang po yung magandang programa mo dyan sa pagtulong sa ating mga kababayan. Kay Sir Renz Florendo Salcedo, good morning, good morning. To all PNP Iloilo, pa-shout out ko gali kay Sir, kay Ma'am, sa aton nga PNP sa Banwasang Sara. Ginapangunahan sang aton nga happy si Police Major Jose Nemias Pamplona. Tag sa aton dira nga PNP ahoy ginapangunahan man sa aton happy nga si Police Lieutenant Danilo Nuka. Pag sa aton dira nga kapulisan hindi halin nga pagpatamyaw sang number 1 EIF ako. Amo ni silang aton nga mga force multiplier na very good kid nga nagasuporta nagahatag sang ila libre nga serbisyo sa aton kapulisan dira. Yes, thank you so much kano sa tanan nga mga volunteers no kag especially during sang sining nga pandemic alin sang nagligad nga tuig no sa mga volunteers naton nga nagakalinain sa sining nga sektor aside sa mga force multipliers nga naton nga mga barangay tanods mayara pagid nga mga volunteer groups mga volunteer individuals no ang inyong sining nga kapulisan sa probinsya sang Iloilo ginapresyar gid ang inyong sining nga contribution sang sining nga pagmaintenar no sang aton sining nga katawhayan kag kalinungan sang aton nga probinsya diri sa Iloilo. Okay, bakit to na kita sa liwat ang top 5 na best performing police stations during sang aton berada semana naging umpisahan sang Agosto 16 hasta tubtob Agosto 22. Na Agosto ginamon ini ipabuga sa inyo para kamo dira mahibaluan nyo kay ini mga police stations naton they are trying their best na para ipaabot ang maayo nga serbisyo diri sa aton nga mga Ilonggo. Syempre gipangunahan ina sang Yes, ang nagapanguna dira ang Banwasang Ahoy. Ahoy. Yung pangaduwa dira ang isa siyempre ang ila dira nga Chief of Police sang Ahoy si Lieutenant Danilo Noka.
Sir, congratulations. Congratulations guys sa matanan ng mga katropa ginato na dira sa mga elements ang Ahoy Municipal Police Station. Yes, kag ikaduha, ang atong babae nga Chief of Police sa Barutac Nuevo. Gipangunahan ni Mama Police Major Rowena Jovero. Ma'am, congratulations. Congratulations good. Kagawin na notice nato mamang Barutac Nuevo isa man sa mga tanan ng mga accomplishment no amiara gini sila every Yes, time no. Kagag mga maya. team performing Yes, din mga siya. team performing gini sila nga mga municipal police station kag same with sa mga illegal fishing. Hindi man madula nga may mga kakalatakpan gyapon sila dira nga mga illegal fishing violators. Yes, siyempre, gimpa sa third place, ang ining Concepcion. Siyempre, ang akong dira classmate sa IOBC kay Police Major Ronnie Brillo, sirs. Napi ka talaga. Yes, congratulations guys sa Concepcion Municipal Police Station kag sa tanan naman nga mga same with sa mga pumuluyo dira ma'am nga nagahatag sang information sa aton sining mga kapulisan dira sa ilang banwa ma'am. Yes, and of course, ang fourth placer naton nga top notcher, ang Barutac Viejo. Wow. Na, ang ila dila nga nga Chief of Police, Sir Police Major Ken Albert Lipsia. Lipsia. Bata pa, siguro mas matanda pa ako dito sa kanya. Pero ito age doesn't matter. Kung top performer ka talaga. Yes, no, congratulations kay dira sa Barutac Viejo, Iloilo, no, or Barutac Viejo Municipal Police Station kag sa tanan nga mga tropa naton dira kag sa mga same with no, sa mga pumluyo dira nga nagbulig nung nagatang information sa pag accomplish no sang sining resulta sa Birada Simana. Yeah, at saka kasi sa narinig ko, nabatian nato ng LGU sa sining mga police stations na ini very supportive when it comes sa peace and order, lalo na dira sa Barutac Viejo. Oo, kay ginambala naton ma'am no ining mga basta ko dakopirar gani ang mga barangay officials, ang mga local government unit naton sa mga kabanwanan, madasig ng pagresolbar resolbar no sang isa ka krimen kag ma-preempt pagit mga krimen nga posibleng matabo is because man sang active participation kag support kag maging suporta gid no sa mga individual especially mga local government unit nga na is because nga sila mismo dira man nakakita sa kag nakilala nilang ilang constituents so madasig no sa aton sining mga kapulisan nga magresponde kag subong mag-solve sa isang krimen once nga naka-cooperate ang aton sining mga barangay officials kag mga local government units. Yes, kag syempre ang fifth placer naton ang Batad MPS. Congratulations dira sa inyo sa mga personalidad. Grabe naman halata ka sa ila. Yes, ang District, 5th district no, grabe. performing good. Performing kag syempre, i-congratulate naman ang remaining police stations kay out of 43, they are performing well man. Except lang diri sa mga may ara kitang bottom 6 na gabay lang ang ila na contribute pero during wala sa na-cover sa period sa Birada Simana, may mga accomplishments man nga din contribute sila. Once Yes. again, congratulations sa Ahoy MPS, Barutac Nuevo, Yes. Kag Concepcion, Concepcion, Barutac Viejo, kag subong man ang Batad Municipal Police Station no. Yes. Kag sa mga bottom municipal police stations naton man, hindi man naton ni sila nga masiling wala sila accomplishments because nga may araman nga mga lugar nga mga belong sa bottom 6 nga peace and orderly gid man ang ila, peaceful and orderly man ang ila sining nga banwano. So ang ila na lang dry is maintaining na lang or maintain na lang nga maging peaceful para man nga tayo yun no, ang katawayan kag peace and order sang ila sining area of responsibility. yes. So pagkakadto na kita sa atong comparative statistics. Tadadadan! Sang January to August 2020 versus sa same period today, ano ayan ang resulta? Makadto kita sa peace and order indicator naton or ining POI from 2020 last year, may ara kita nga 1,795 nag-reduce kita compare sa subong man from January to August 2021, nag-reduce kita into 18.72%. Yes, no, almost No, 19% ang naging reduce. No, buto balon nga nag-reduce is because nga kumbaga positive ini nga effect no nga nagnubo ang aton sining nga peace and order indicator nga ini nga mga incidents no. Almost 336 gid ang ging nubo.
Actually, by the way, no, sa aton sining mga pumuluyo, no, ining incidents nga ginambal naton sining peace and order indicator, no, para sa kasayuran man sa aton sining mga followers, no, kag listeners naton. Ang ining mga incidents is kumbaga ang 8 focus crime ini siya, kag kumbaga pwede ini siya nga malimit, no, kumbaga makontrol naton ini kung wala ni natabo nga mga insidente, no. So without the control naman sa aton sining kapulisan ang ini nga mga incidents, no. Yes, ay syempre magambal gani kita nga mga 8 focus crime, amo ini mga homicide, Homicide, motor napping, murder, physical injury, mga rape, robbery, kag theft, no. theft na. Manasang Out of focus crime naton, Mm. nagnubo ini sila tanan diri na lang sa homicide. Yes, no. Kung last year by 30, susubong yan 20 na lang. So almost 34% gid ang Yes. panaog, no. So dako sang difference. So positive effect ni na or positive effect ni sa aton sini nga peace and order, no, is because nga nagnubo ang ini nga mga kaso sa homicide. Yes, so medyo pasensya lang sa aton nga background kay sa likod naton golf course ini sa aton Santa Barbara. So they are may clean up drive Yes. man sila nga dinapatigayon. Kung medyo masakit sa dalunggan, pagpasensyahan nyo na. So dasigon ta na lang ini. Siyempre sa out of 8 focus crime naton, isa lang gid ang nag-increase, Brother Erwin. Ano gani inang nag-increase? Ang nag-increase ang motor napping, nag-isa nagsaka sa isa sa last year is sa subong is 7, so isa ang nagsaka kag sa murder grabe, no, 50% ang ginubo, no. 84 last year kag sa subong is 42, no. So sa mga murder ni bala naton mga gaangot maning mga campaign naton dre sa murder about is mga armas, no, tama shooting incident usually mami ang cause or ang ginagamit dira sa mga suspitsado is ang armas, no. So isa ini kadako nga effect ining naton intensified campaign naton sa kun uplantikal o kun tukang kontra armas tutang no nga voluntarily nga nagasurrender mostly no aton sini nga mga pumuluyong Ilonggo sang ila sini nga armas kag that's why nga nagnubo, no, ining murder case nato, no, nga from 84 naging 42, so 50% gid ang nagnubo, so positive effect yapon. Yes, sa physical injury naman compare last year may 250 kita, subong iya nga tuig 222 na lang. Kung sila mo nag-reduce siya into 28 cases git, so equivalent sila 11.20%. Yes, no, kag mo na, no, another positive naman nga nagdugo ini nga case ang physical injury. Sa rape case naman, from last year, January to August 25, 2020, compare subong nga same year, same month, ang aton rape, from 106, nag-102 na lang. May nag-reduce siya sang 4 cases, so equivalent to 3.77%. Yeah, so almost 4% ang ginubo sang cases na sang rape, no. So we do hope nga by next year or in coming years na wala na sa mga case gining mga rape ni bala ma'am, kay usually mga perpetrators ini is mga nearest relatives man lang nila or mga nearest kin man lang nila. So totally, no, nga ini nga mga case sa 8 focus crime ma-totally sa despite sa mga program naton nga hatag, no, sang aton sini nga kapulisan, especially ang WCPD, sa kag may mga gina-create kitang mga programs like mga babae bangon naton nga kung tani maka-recover na ining mga rape victims. Yes, kay tungod yan isang aton pandemic, ining babae bangon project naton para ma-monitor ang aton nga mga VAUSI cases, padayon gyapon ang ilang nga programa sa pag-home visit, pag-gift giving dire sa mga VAU victim naton. Kag kung wala lang tani ng pandemic, kadamo sa mga activities nga naka-line up, mga livelihood trainings, mga seminars nga ginakandak ang Iloilo Police Provincial Office through man sa Babae Bangon Project ngayon, no. Pro subong way gyapon sa gauntat, no, ga continue gyapon despite sa mga pandemic, may house to house relief goods giving sila, kag of course, no, may mga counseling pa nga open man gyapon magkadto sa mga station nato. Yes, don't worry, once magdumo na ang quarantine community classification naton, let's expect nga ipadayon inang aton nga mga programa. Diri naman sa part sang robbery, from last year January to August 2020 compare the same month subong nga year, from 45 amo na ni kasubo kay nag 48 na. Nag-increase ni siya sa 3 cases or equivalent sa 6.67%. Kag we expect, no, nga coming months
maganubo ini. It's because nga ining robbery incident connected ini sa usually this year nung natabo ng robbery incident dira sa Kabatuan, Pasig, Banate, no, which is nga connected kag ang iban nga mga suspect nga nadakpan dira sa Pasig City sa atong previous weeks, no. Ini man sila ang mga suspect gali nga nag attack man, no, dira sa Banwa sa Kabatuan, Banate kag sa norte nga part sa Iloilo, no. So we expect by next year or coming months, no, nga maganubo ining robbery incidents naton kag amo na mga pasalamatan man naton sa mga pumuluyo naton nga na resolve atong sa Pasig City robbery incident kag sa Kabatuan kag Banate nga connected gali is because man sa bulig man sa aton sini nga mga pumuluyo kag sa mga barangay officials nga nagbulig gid, no, sa cut pursuit operation sa aton nga kapulisan. Yeah, the same period man na sa kisang theft, nag-increase man kita from 46 nag 54 gid. Kag same with sa theft nga ni ma'am. Yes, so Ini sila gali ang ano man ang mga suspects the same lang man nga nag-attack dira, no, kag sang other day no nadakpan dira sa Banwasang Dingli nga ini man sila ang nag-atake dito sa mga nearest towns man dira, no. So mo man nagali nga aning theft kag robbery usually the same suspects, no, ang mga nagahimo ng mga perpetrators naton. So we expect naton by next month naman nga maganubo ni ini, it's because nga mga suspect para nagkaladakpan na. Nagkaladakpan na sila. Yes. So we're total sang aton nga 8 focus crime from last year, January to August, sa subong same year period nga 2021 from 567 ng 495. So nag-decrease kita all in all sa 8 focus crime naton from 72 Yes, no. or equivalent ng 12.70%. So more than 12% ang decrease, no, sa aton sining crime o kuno ining peace and order indicator, no, nga sining mga krimen ang 8 focus crime naton. So it means nga positive effect yapon ini sa aton nga nagnubo ng ining cases, no, nga sang 8 focus crimes. Yes, pag-abot naman diri sa public safety indicator or ining PSI, Yes. abo ni sa balang reckless imprudence resulting to damage to property, mga man siya. Example, diri by isang last year, may 20 from last year August, January to August 2020 compare sa subong nga period, may 732 sila last year, subong nag 573 na lang. So nag-reduce kita from sang 159 cases or total of 21.72%. Hindi tungod gani sang classification natin laban-laban, kaya ang iban hindi na gani pwede kagawa, muli nag-reduce na lang siya. Kag about ni sa mga reckless imprudence resulting in homicide ngayon resulting to homicide, no, mga damage to property, homicide, physical injury, mostly ni mga vehicular accidents, ma'am, no. Dako nga contributor dira is mga traffic and vehicular accidents nga nagalanabo. So kung kaysa hindi na beyond our control naman ni nagisa, no, despite sa mga program naton nga mga hilway dalan kag tapos may mga random checkpoints kita, so bina-conduct nato ni naganubo gamataga may contribution siya. However, may mga aragi kitang mga motorista, mga salawayon, kag connected pag ini si ma'am is because nga mga driver bala mga nakainom, mga mostly nakainom gid, no. So amo ning ano nga, pero despite sila nagnubo gid man, pero hindi kita happy ma'am is because nga gamay lang, no, ang gamay lang nga nagnubo, nagreduce sa. So sa aton si mga motorista, no, natani, no, by ay ano nato disiplina nato ng atong kaugalingon nga kung kita nakainom or hubog hindi na magdalas ng salakyan, no. Tulog na lang ko tulog sa na lang, wala na to ginatulera lang pag-inuman, lalo na subong sa community quarantine classification naton, bawal gid siya ang pag-inom dire sa public. Pero please lang, kung pwede nyo mapungga lang, iinom bala ninyo. Ibaka nyo na lang dakbuga, sudan, o tinapay da, o pamahaw sa inyong mga kabataan o sa inyong pamilya. Yes, no, guys, because nga pag-inom o kung pag-inubog, damo magid mga krimen makakos pagid ma'am, hindi lang makadisgrasya. Ang iban nagapang-rape is because kuno nga nakainom sa hubog sa that time. So, kakadula kong lingon is hubog ang rason niya, hubog. Kagang iban pagida nga mamuno, manglabo is because nga nakainom, tanang ibubunot ginapagwa during ko nakainom, hubog na. Hindi ko maano ka na. Tapos mga mangtiro, so hubog. So ang rason damo gid mga resulta sang krimen kung nakainom or hubog kita, no. So dapat likawan gid nato. So ara gid permi sa uli. Once Yes, no. pagbugtaw mo ara ka na gali sa sulod sa karsel, no. So
all in all, from last year 2020 up to subong nga 2021, ang aton nga crime clearance efficiency na last year 98.52, subong nag 91.70. Kag ang crime solution efficiency naton from 89.31 nag 82.47 na lang. Okay, so all in all, ang average monthly crime rate naton from last year nga 18.41, subong nga 2021 16% na lang siya. Okay? So happy gyapon kita nga biskos nga nagnubo no. Performing ang aton nga mga Ilongga ka. Yes no, kag ina sa liwat no ginabalik-balik naton pasalamatan ang tanan nga nagasuporta kag naga-cooperate kino sa mga kampanya sa aton sining mga kapulisan diri sa probinsya sa Iloilo. It's because man nga matigayon ginaton nga mapamintain ang kalinungan kag katawayan sa probinsya is because man sa suporta kag impormasyon nga ginadulong nyo sa aton sining mga kapulisan. Yes, siyempre nagatamyaw man dira ang aton nga Provincial Director, Police Colonel Gilbert Guerrero. Good morning, good morning, good morning. Ilonggo Morning, Tots, sir. be safe. Thank you, Kapi Kagulita team. Keep safe. Thank you so much, sir, sa imo nga Thank you sir sa very support, supportive very naton nga supportive. provincial director. Guys, ining aton nili nga studio, yung patigayon gid ini sang aton nga Provincial Director. Yes, no kag now ya lang yung kita sa aton sining nga provincial director is because ang iyang opisina previously ang ginagamit naton nga bilang serve as a studio studio one. naton no. So sa another naman yung bago naman nga puluwayan ni Sir Gistorbo naman naton ri sa kubo niya ginimuan naman naton sang studio. Yeah, very good. So yes, thank you so much sir sa suporta kag very active gid ang aton nga provincial director is because nga gusto niya gid nga mapalinong pagid ang probinsya sa Iloilo kag masolbar ng mga kriminalidad diri nga which is nga matamat naman nga nagano. With this program, ang Kapitag Balita, mapaabot namon sa inyo kung ano ang mga programa sa Iloilo Police Provincial Office, kung ano ang mga accomplishments ng mga Ilonggos naton, no? Pagka syempre hindi na kita magulat pa nga ibalita pa sa iba na kaya malang ibalita naton. Yes, no, that's why nga ang inyong sining nga kapulisan subong tanan na lang ginaubragid naton is because nga gusto ginamon nga yung mga kriminalidad no nga hindi na magapadayon kag well informed no nga aton sining nga pumuluyo kag malikawan naton ang mga fake news no. So thank you so much gid sa mga information man nga ginadulong nyo sa amon nga that's why nga gina-share ginaton sa bilog nga probinsya sa Iloilo. Happy watching manda kay She, ang aton dira nga vaccinator. Sa subong ang tanan naton nga kapulisan nga wala pa na vaccine ato sa Police Regional Office naton. Halong-halong kamo da say She, keep hydrated ban kamo da. We know nga kakapoy gid no bilang isa ka vaccinator dira. At syempre bilang mga frontliners naton dira, syempre ang contamination infect ang posible man dago pero halong-halong lang kamo She. Sa aton nga mga pumulo yung Ilonggo, please, gina-remind natin nga MCQ makita gihapon, ang aton gani nga gobernador kagahapon no, mayara siya sang media conference, interview siya kahapon, gina ano niya gid, hangyo niya gid sa aton nga mga pumulo yung Ilonggo nga please, kung hindi lang man gid importante ang inyo nga lakat sa buwa, hindi gid kamo anay kay ang non-essential travel is prohibited pag gina siya kag ining mga super spreading activity naton ikaw ang taginan. Kag subong man sa mga pumuluyo naton no nga kami no diri sa probinsya sa Iloilo, diri sa Iloilo Police Provincial Office no fully vaccinated na halos tanan ng mga personnel. So gina-invite pa namon kamo nga magpa-vaccine no. Kabay nagkitaliwan sang way kay kitaliwan nga panaming no sa sining virus no kay hindi naton ini makita eh. So dapat magpa-vaccine na gid kita kay amo lang gid ang aton nga sulo nga panaming agod nga malikawan naton nga magpa-hospital is because nga kabudlay gid sa subong sang pangabuhi kag kabudlay nga ma-hospital kag magasto gid nga basta sa hospital kita sa subong. Yes. So Sir Nunoy Amihan, ginapa-shoutout niya dira sa San Sebastian, ang iya pamilya Sindino. Kaga, syempre ang akong dila nga magulang sa Cainta Rizal. Happy watching kinanay kay tatay. Pinapag-greet Thank you so niya yung much. kapatid Good ko ng morning. happy birthday, Annie Rose Tupas Kulot. Yes, Happy happy birthday birthday, gid kay Mama Ani. Yes. Kag sa kay ano dira no kay Maribel Costillo dira sa Banwasang San Joaquin no kag kay Ma'am Lori May Plasta dira sa Banwasang Gueñas. Thank you so much gid sa pagpamati no kag paglantaw no sa aton sini nga
mga programs na diri sa IPPO nga official page naton. Kag subong man dira sa mga taga Iloilo City ma'am no, tamo gid nga naga-views man sa aton kag nagalantaw man sa mga programs naton. Although hindi naton sila maupod sa mga live naton, pero through sa sharing naton kag pag invite man sa ila no, ma-view gid nila nga aton sining mga programs and activities no. So keep on sharing kag pag-invite sa inyo sa mga friends kag para maging keep updated ang tanan sa mga nagakalanabo diri sa probinsya sa Iloilo. Kag why na kita sa ano ma'am no, halos na ano na naton. So thank you so much gid sa tanan naton ng mga followers, kag viewers, kag first time ko sa subong diri nga studio ma'am no, to video na mago ta na ano kita liwat. Daw na conscious kita liwat. So thank you so much gid sa inyo sini nga paglantaw kag amo yadto ng mga balita kag mga impormasyon nga natipon sa inyo sini nga mga Ilonggo Cups no, sa subong nga aga sa adlaw kita nga Biyernes ano subong Agosto 27, 2021. Sweldo na. Yes, no, So, thank you so nalipad much. din kami sa inyong padayon nga suporta para mapabatian ang mga programa kag accomplishments ng inyong mga Ilonggo Cups. Kag of course no, sa ngalan sa aton sini nga Provincial Director Police Colonel Gilbert Guerrero no, kag nagapasalamat kami sa inyo sini maukod nga pagsubaybay no sa aton sini nga programa, ang new big hit sang Region 6, ang hotdog sang IPPO, ang kape kag balita no. Yes, sa ngalan sa aton sini nga regular host Madereno, Police Senior Master Sergeant Francisco Lindoero Jr., kami ang inyong mga Ilonggo Cups. Police Lieutenant Maria P. Omite. Kag Police Corporal Erwin Magarso. Inyo, Inyo, Masaligan. Masaligan.